sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, La City 5 na. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Maayong gabi Aksyon Bay. Kag sa aton mga listeners sa real, ihatag naton lakat sa aton nga timpo sa nga gabi. Lunes kita karon. Oktubre 10, 2020. Si Tropical Depression Pipito, ang epekto yan na di sa aton ang ulan-ulan lang, pero malayo isa sa aton di may antad distansya karon kapin sa 430 kilometros ang kalayuan sa nasidlangan sang Bira, Catanduanes, kagari siya sa 13.7 degrees north, 128.2 degrees east. May persa ini siya o kung may ginadala nga kabaskugod nga hangin kapin sa 55 kilometro por ora nagamadlos ini siya karon masubra sa 60 kilometro por ora nagagiyo ini siya padulong direksyon nakatungdan naminahan nakatungdan sa sulod sang 20 kilometro por ora. Isa ka weather system sa aton nagapabatyag si hangin amihan, northeasterly surface wind flow naman nagaapekto sa naminhan kag sentral sang Luzon. Diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao lakip na ang Mimaropa kag Bikulan, ginbilin sa aton ang magalumo na kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pag panag-uog nga tuga ini sang galum o kontra sang tropical depression nga si Pipito. Ang rehiyon naman sang Ilocos, Cordillera, administrative region ang Cagayan Valley kag Central Luzon, may pag-uumguuman ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may pag-ulan nga halin ini sa northeasterly surface wind flow. Ang maayo nga timpo amning lugar sang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon nga may pag-uumguum ang ilang nga kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan pagaugdan ini sa may naligwin nga mga pag-ulan. Halin ini sa localized thunderstorms tag tatlo ka lugar nga ang kondisyon sang ilang hangin kag dagatan. Ang naminhan kag sentral sang Luzon mayara nga kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa namin na nasidlangan kag ang nasidlangan ng mga bahin sang Kabisayan, ang Mindanao kag nabagatnan sang Luzon maghalin naman ni sa direksyon na aminhan nakatungdan pakadto nabagatnan nakatungdan o northwest to southwest may kasarangan hasta nga mabalod ang ilang kadagatan. Ang nagkalainlan ang amoning ang iban nga bahin sa atong bungsod nga may mahinay hasta sa kasarangan lamang ang kuyop sang hangin magahalin sa namin na nakatungdan padulong sa nabagat na nakatungdan o kung northwest to southwest sa gihapon nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton Aksyon Bray nagapabilin man nga magalumo ng aton kalangitan may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uod ang aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag
mabatyagan naton ang mahinay asa sa may kasarangan lamang. Nga pagdukoy-dukoy sang hangin, magahalin sa naamin na nakatungdan padulong sana bakat na nakatungdan sa kihapon nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. Alas 6:07 sini nga gabi, walang gidugay, naghunas punto 3 metro ang kadabon ang taob. Alas 12:24 karon sa kagahon tungang gabi na. Sa takos nga 1.8 metro ang kadalumon. Alas 5:25 sini nga po nagtunod siya ring adlaw kag magabutlak ni siya alas 5:33 buwas sa aga. Ari kita subong sa 26 hasta 32 degrees Celsius o kon 68.8 hasta sa 89.6 degrees sa Fahrenheit. Muna kabugusan sa aton lakad ng tempo. Sini nga gabi. Mabulubog na, Sir Gan, no? Bulubog na way sa epekto man kita. Diri lang sa ato ng ulan. Sige, may gindang ulan-ulan kaya nabuksan ang nabuksan sa mga braces ang Halandomon Tower, Blasbong. Kita mo na sa may plaza dapit Halandomon Tower. Ang 4.8 million. Sir Gan, salamat. Kinasunlong talaga, Sir Gan. Sige. Sa balita, una sa aksyon. Dumasabat si Sir Gan, hindi siya. Abi ko rin, hindi na lang kuya bla mag-intrada. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Radyo Philippine Standard Time, La City Jess na. Malinong ang palibot, pisar nga mera sang ginamonitor nga lakat sang panahon abnormalidad diri sa pungsod Pilipinas. Malayo-layo diri sa Anton, pero sa mga utod taga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, hindi ginato niya pagkalipatan kada gabi. No? Ang aton sa pangamuyo, batok iya sa COVID-19, minutos lang niya, kag iban pa nga kalalatan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Action Radio Philippine Standard Time, La City 14 na. Subong nga adlaw, yari kita Lunes, Oktobre 19, 2020. Mag-Oktobre 19, Action Oliver, ano ganing madumduman ginaton diris Bacolod, no? Amo ang birthday kuntani sang Juan Bacolod pero ginsaylo na ini sa Hunyo 18. Kag birthday ko. Una sa tanan, syempre, nagpasalamat kita sa mahal nga Ginoo, no? Sa masobra na 3 kadekada, hindi manugid sang matuod nga numero, no? Basta dekada lang, ano? So masobra na 3 kadekada kag mga manugtungtong na sa ika-4 nga dekada. Nga nag-exister kita sining duta mga kaksyon, gitagaan kita sang maayo nga kabuhi, maayo nga lawas. May ara kon kaisa sa mga ginatawag naton na pagpangabudlay. Part ina sang game sa aton kaugalingon diri sa kalibutan nga ini kay kun wala kuno kasang problema ti may abnormalidad ang imo huna-huna Action Oliver. Nan dapat may problema kagid kag mahatagan ina sang solusyon. Lord God, salamat gid ano sa imo protection not for the person bali like me abi kundi the whole family. Kaupod ko sa Action Radio, tanan nga mga listeners, kag tanan nga katauhan, salamat sa kay SM, ano? Kag sa mga kapartner dire. Sige, ano? Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station, sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini sa Action Brian, o kun ini, ang Action Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sa Facebook page pagya sa Action, radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita, kamuto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa balita, una sa aksyon. Sa may mga Twitter account na follow na Action, Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938 or 0938-225-5017. Kag sa aton sining nga mga watchers dira kadto lang dira sa comment section. Kaya tagan tagid hustisya karon ang inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tub-Tub Las 9, ang takna sining gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagalina gumbang nga balita sa aton sining pagpangalagad? Ang priso nga nakapalagyo dira sa Moises Padilla PNP may kaso nga murder, 23 anyos padayon pa nga ginapangita gihapon sang kapulisan. Ano gid balang matudtod nga istorya sa pagpalagyo sining nasambit nga priso mga kaksyon, bugat ka soya pagpamatay o kon pagpatay rather, no? And ga-action subong ang kapulisan, labi na gid si spokesperson, ano? Police Lieutenant Wilma Silva sang Negros Occidental Police Provincial Office sa kung sino man ang makakita sining persona palihog pahibalo sa hospital o kon sa malapit nga otoridad. Action Firing Line. Samtang mag-live-in iyaho dito sa Banwa sang Hinubaan, binanggin serbihan ini sang warrant of o kon search warrant mga kaksyon nakuhaan sang mga armas, luthang, eksplosibo kag illegal nga droga. Maporte man ang negosyo sining mag-live-in partner Action JM kay Kwan, inang may video key bar sila ya. Pero ang video key bar nila may ara sang duha ka kwarto nga kung ikaw ang nagainom dira kag daw ka kuwanon mo na gid sa imo sining nga ginatable nga babayi dira, hambal ka lang kay may kwarto to sa sulod. Action Firing Line. Kag kon way ka na kwarta pagkatapos may dala kay imo yang armas, luthang, gataklos kada imo nga daw si kaburit ka, pwede mo iprinda da aksyon niya JM mismo sa video key bar. Ini suno sa kay Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sang Hinubaan PNP. Action Firing Line. Way labot sa transaksyon sang ilimnon sang mga babayi dira gatransak panikuno sang illegal nga droga kag armas, luthang pertino. Action Firing Line. At manegosyo ka na gid man lang para gusto magdamo kwarta mo nga igagulugag mayod mo pa kundi dala saon mo na tanan-tanan. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sa iban nga balita maka-aksyon didto ya sa Banwa sang Calatrava, purti ko dako nga dolphin iniho, 350 to 400 kilos nga dolphin maka-aksyon na sapwan nga bangkay o kon patay na didto sa Barangay San Isidro, Banwa sang Calatrava, sinigid lamang nga kaagahon. Nanimaho na late abing pagtawag sang pumuluyo sa Department of Agriculture
didto iya sa Calatrava mga kaaksyon pagpadulong sang otoridad may maninanimaho na may 3 ka pilas way nagid Jackson Oliver na save ini. So ginhimo nila ginpalubong na lang ang ini nga dolphin dako nga dolphin iya mo. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi. Ano ginbala ang istorya sining 70 milyones pesos nga taytay dira sa may Lacson extension nga gin-inspect nagligad nga simana ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. And according sa ila sining report ang pinakauna ini nagabalor sang 70 milyones pesos. Pero kahapon sa una kag na-interview diri ni Action Boy Duran sa Action Radio Bacolod si ang engineer mismo nagpalayag siya hindi ina 70 milyones pesos kundi 31 milyones pesos gid lamang. Action firing line. Diin nagkadto ang 39 milyones didto kono sa road widening kag renovation or pagpatahom pagpanami sang kanal. Action firing line. Diin ini nga mga kanal kag road widening amo ning aton sri pangitaon. Action Brian Borden. Action firing line. I-check taman ay karon ining sulo swab test ini sa syudad sa Bacolod nagligad nga simana. Amo ning ugat subongkon nga ang daw naghibo-habuyanay kag nakahaboy na sang makahang nga istorya si Undok General Secretary nga amo iya si Jigo Malakad batok iya sa kay Executive Assistant nga amo si Ernie Pineda. Ano to mga haboy ang mga allegations kay na may collections si Pineda halin sa mga bloke dira sa market. Way labot dira si Pineda kuno nagpahog sa kay Jigo Malakad kag iban pa. Suno kay Jigo, way man kami gapugong sa mga vendors nga magpa-swab test kundi gabulig kami gani advocate sa ila nga mapa-swab test sila. Action firing line. Ano gining istorya nila nga nag-inamo gini pero way pa ni kambal si Pineda sang iyang side gani karon niya gusto ta gini pasabton kay para in fairness man sa part sang tawo para mabatian tama na yung side kay na nabatian tingog lang ni Undok Secretary Malakad nga subong nag-monitor gini sa niyon. Basta pwede malang ni nila may istoryahan sa ibabang sa lamesa no magpangapi Action Oliver no kapihan hindi lang maghabuyan na isang baso. Action firing line. Sa iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, i-check tani mga balita ni Action Dale Salazar kay sining hapon meron sang importante nga inistoryahan ay kagabi sining nga hapon diri ang mga otoridad naton sa syudad sa Bacolod. Check ta karon sa Action Dale Salazar kagang iban nga balita Bacolod may proposal nga 2.6 billion pesos nga budget for 2021 nagnubo ini sa 13% ikumpara sa 3 billion subong iya nga tuig 2020. Uy, nga nagnubo how o do kadako pa 13% pa ho. Kumusta ni karon galastuhan tas ni? Action firing line. Feliciano ginalantaw nga mas mangin na istable pagid kuno ang COVID-19 situation sa Bacolod sa katapusan nga bulan sang Oktubre. Wow, salamat gid sir sa imo pagpadulong diri sa amon kapag bulig saludo gid kami sa imo kag sa mga otoridad diri sa Bacolod. Mayor Bing nagpangayo sang pasaylo kay Jonathan Espinosa angot sa sala nga COVID-19 result nga ginpalabot sa iya ay may amo sina pwede na. Action firing line. Atong check ko ni be karon be sa alihis ni kundi ko magsala mo. Sa iban nga balita mag-aksyon gikan sa Kapitolyo Provincial. 21 ka mga resorts kag accommodation facilities sa Negros Occidental magabukas na. Yehey! Maligo na si Action On. Action firing line. Sa iya sining free time, pwede ka nakasuroy-suroy inday sa mga beaches kag maglangoy-langoy. Kumusta ay limpyo-limpyo na ni gurong aton nga baybay Action Oliver ino? Sa sulod sa mga 7 months na guruay na to may nagahaboy plastic to, way na sang may nagahaboy basura, kag way na Action Oliver sa nagpaligo nga nagpangyuri, nagpalangihi bas baybay bla, di ba? 7 ka bulan nga wala maihian ang baybay tao sa nagapaligo. O limpyo-limpyo di subong mo. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, balikan tara karon ang aton sini nga mga balita sa lokal.
Dire ko na sa national gamay lang nga lagaw-lagaw kay karon unahon ko gid si Action Alvin Grava ayo ko ganing taon nga ini si amigo ta Alvin nga pa-report taning kinamog sa tunga ni Kwan ni Malakad kag ni Sir Erning karon dugay-dugay. Ang balita sa national buwas nga adlaw may ara paggiho sa aton sining nga gatong sa mga salakyan ta 20 to 30 centavos makaksyon ang diesel magataas. Ang presyo kada litro 25 centavos na naman niya sa kerosene kag 30 to 40 centavos naman ang pagbuhin sa gasolina. Ang iban nga balita sa nasyonal mga kaaksyon suno iya kay DOH Secretary Francisco Duque III hindi ang mga ginikanan magkahadlok nga dalon ang ila sinima kabataan sa health center batok sining COVID-19. Kabalo ka ginaobligar subong Action Oliver kag ginahangyo ang mga ginikanan nga inyo sini kabataan dapat painjikan ina sang kontra tigdas o kontipdas kontra polio kag ining robilya mga kaaksyon. Ambal ni Doke, hindi ka mo magkahadlok sa COVID-19 kay may health protocols nga ipatuman sa mga kada barangay health center agod layo sa disgrasya sa COVID-19 ang mga kabataan. Firing line. Pero prangka nga istorya Sir Doke, sir, hindi subong COVID-19 ang ginahadlokan sa ginikanan sining pagpa-inject kundi ang nagluntad sadto nga ding vaksya nga ginkakulbaan nga basi madisgrasya ang kabataan. Firing line. Pero kakabalo kita, ginasunod yung gining husto nga protocol para sa aton tanan-tanan. Samtang sa iban nga balita sa nasyonal, pabor na pabor si DOH Secretary Francisco Duque III. Kag subong man si Finance Secretary nga si Carlos Dominguez nga amyendahan ang inibalang amendahan ang Senate Bill number 1829 or 929 the Section 13 inisang Universal Healthcare Act sa Pilipinas mga kaaksyon. Ini balang dapat ang magapungko dira nga mga chairman of the board sa PhilHealth mga kaaksyon hindi iya ang gikan sa Department of Health. Firing line. Kabalo ka ang nagapungko subong dira sa PhilHealth nga chairman of the board kag iban nga miyembro dira mga doktor man Action Oliver gikan sa Department of Health. Firing line. Kung madumduman nyo ang hambal ni Soto nagligad, nga ang pungkuan tani, butangan tani sang tao nga mga DOH, kay in the first place, ining PhilHealth nga ini, way man ni connection sa Bulganay sa Hospital Action Oliver, ang ila sinitrabaho, insurance, gani mo, mabayad kay mo iti insurance isla hindi nisla hospital. Firing line. Nga doktor ang ibutang mo da. Dapat ay pamutang mo dra ang may abilidad sa pagsuma kon pilang balayran sang PhilHealth dito sa hospital nga amo ang ginasudlan sa mga pasyente nga ginagamit ang pagbayad PhilHealth. Firing line. Subong may paidalom ini sa Department of Finance ang PhilHealth nga ini sa mga board of trustees dira ka mga board of directors dira, which is okay gini. Amo na dapat pero kabalo naman kita sa drawing ay da. Firing line. Bala na kamo da, bisan sino na butang nyo da kung karaw-kawan niya. Imagine mo 15 billion tong nadula da. Subong natunaw na lang si COVID-19 ang 15 billion tunaw man to. Firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, may 223 mil na galiyo kag 294 ka mga OFWs ang nakapauli na sa Pilipinas bangod sining COVID-19. Sa pagkadako Action Oliver nga bawas ang aton sining nga income no. Halin sa iban nga pungsod kabalo kamo ining 223,294 ang ilang nga income sini nga ginapadala diri sa pungsod Pilipinas amo nang ginakwarta tadi. Ti subong way gid zero gid kita ya amo ning nga down gid ang economy sang pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Amo na nga nagatinguha sa mga gobyerno ta nga iamat-amaton open ang mga malls naton halin sa 20 to 30 to 50% plus pag i-open ang mga beaches naton, ang mga mga factories naton diri kag iban pa nga mga negosyo para makabalik-balik kita. And please lang may paki-observe lang sang health protocols lang naton. Diri sa aton sa Bacolod damo mga negosyante di nga way gid ga-observe health protocols kay mismo ang vice alcalde sa Bacolod, Elcid Familiaran, amo pa yan nakatukib nga mga tag-iya sa mga nulo negosyo diri sa Bacolod, wala gid yan nagasaway
sang mga ila sini nga customer nga tinupad-tupad lang sa ila balaligyaan. Action firing line. Ti ina isa kadako nga problema if in case ginman nga isa sa ila carrier sining COVID-19 at ti ululubos gida sila dayon. Action firing line. Ano pa ginapadali ining backtrack nga ining bacolod the contact tracing kwan metodo karon ginahimo tadi nga gin-author iya ni ABC President Lady Gles Gonzales para makatrace nato ng mga tao nga kung sino tong may aras ang COVID-19. Sige, ang iban nga balita sa national update kita kay COVID-19, 359,169 na ang positive sa Pilipinas. Today, ang pinakabago, 2,638. Ang aktibo nagapabilin sa 42,191. Kag ang naka-recover nagdangat naman si 330 o kon 310,303. Ang patay 6,675 na mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. I-check taman karon sa lokal makaaksyon ng patrol ako may time kita ining pag bukas na. Ang pag uba sa mga braces kag tabon dira sa tower nga nagabalor sang 4.8 million pesos. Action firing line. Katahom na Action Oliver, kita mo sa litrato. Katahom no sa mga billboard sa palibot ya. Billboards gani. Daligid lang la city media na sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Kaina nagpa-preskon mga kaaksyon. Si Ondok Secretary nga amo iya si Jigo Malakad dito sa Negros Press Club NPC Building, diri siyudad sa Bacolod. Ang pinaka main topic dito nga gintambungan sa katapos ang media amo nga ginaligar ni Malakad nga ini siya ang ginpahog, ginhulga kon sa Bisaya pa, no? Ni Executive Assistant nga amo ya Sir Ning Pineda nga nagapinuno man dira kay ini siya ang kuano market cluster, ini siya cluster head ini sang markets Action Oliver. Kag isa ini siya sa nagahikot gid kun nga natigayon ang swab testing nagligad nga October 10, 2020 sa malapit iya 2,000 o kon masubra 2,000 ka mga vendors. Action firing line. Nga atong swab testing nga ito, nga ato may ara sang nagpatigayon sang protesta nga hindi magpa-swab test. And isa dito sa nakitaan nga nagaprotesta amo si Mr. Jigo Malakad nga ginupdan ang pila ka mga vendors nga nagapamatok sining swab test nga ini. Action firing line. Pagkatapos mga kaaksyon, natigayon gid ang swab test kay ti inabalang hambal sang syudad. Nagpagwa sang executive order si Mayor Bing Leonardia nga ang swab testing nga ini mandatory ini. Hindi pwede nga hindi ikaw makapaswab test dira. And kung hindi ka magpa-swab test dira nga renter ka, hindi ka pagatagan sang card, hindi ka na makabaligya pa sa imo sini nga lamisa. Action firing line. Tekon ina nga mga pamaagi abi, kon i-base mo na kaangay sa ila ni Mr. Jigo Malakad nga nagalantaw sa intsak sa husang sitwasyon sang pumuluyo. Daw ka inyuman ginman tuod mo, no? Nga i-mandatory mo yung swab test sang tawo, damos na blat. Kag kung hindi ka na kabaligya. Action firing line. That's why may iban to nga nag-rally mga kaksyon. Pero ano giblang iban pagid nga kaundan sang aligasyon ni Malakad mga kaksyon kontra iya kay Mr. Pinida mga kaksyon. Action firing line. Abi i-check kabi sa Action Alvin Graba nga amo ni subong ang Man of the Day Fortino. Today tagaan ta ni isang award. Oh. Man of the Day Action Alvin Graba sa patrol mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action Alvin, maayong gabi. It's your day. It's my day. Happy birthday to you, Action Bray. Daghang salamat, bay. Daghang salamat. Dagay lang utana. Ngunsa man? Pila ka na kunuron. 3 decades na gani and Action firing line. ari isas to bangko gasinya sa dugay mo kingon ta kada karon. O gani man. Anyway, Action Brian. Action Alvin? Yes, sir. Edad lang na iya, numero lang na. Pero
look at the personality. Ay, sus ko. Tinuod. Sus ko, Dodong. Sige, padayon. Hindi, joke lang natin. Sige, Dodong. Ah. Hubin pa man ka. Tanaw na ako, murag di siya sa ramang ka. Kinano ko, brag labi na. Mga pita usap, Dong. Sige. sige. Yes, action na, Bray. Diri kita action na, Bray. Nagapangabay si Undok Secretary General nga si Diego Malacad sa pamunuan mismo sa siyudad Sang Bacolod nga number 1 Pungkuan. Istoryahan ang kinaligar ni Malacad nga ining akusasyon bahin sa harassment nga ginhimo sa iya ni Sectoral Concern Head nga si Ernie Pineda. Action, Alvin? Yes, sir. Dahil lagyan bato-batohon ta, magambal kita harassment, may ara sang maghambal kita harassment action Oliver na ginsulong mo siya mo, di ba? Ginanog sa ni Sir Erning, how? Like may pagpamahog through social media sa iban pa nga iya siningan na eksperyensyahan aksyon na Brian kapag panugid sa tinaga nga ay iya si Diego Malacad terorista as alleged inaya aksyon na Brian isa allegation pagid lamang So kung hambalan ka terorista, inang harassment na siya action na Alvin. inaya sa bahin ni Diego Malacad aksyon na Brian agamuli ang iya sininga paghangop sa diin kagina aksyon na Brian sa kay Malacad ang rason sang iya sining pagpatigayon sa press conference kay ina number 1 kay luyag lamang ni Malacad nga tadlungon ining akusasyon ni Pineda batok sa iya on sa issue sang mandatory swab test para sa mga vendors sa tatlo ka mga dalago nga merkado action Bray madumduman nga sang tinalikdan nga October 10, 2020 nagligad lang nga si Man Action Bray nagpatigayon sang rally protesta ini nga pila ka mga vendors dito sa Libertad Public Market agud jadto nga pamatukan ining swab testing sa ang natabo reaction na Brian diri na nagpakita man si Diego Malacad sa mga rallyista pero amuli ang paglaro ni Malacad wala siya nga naglabugay sa pagdumala ni Pineda sa baylo suno kay Malacad siya mismo nangabay sa mga vendors nga nagarally nga number 1 diri updan ang panawagan sang syudad para sa massive testing para man mahibaluan once and for all ang matuod nga sitwasyon kag kondisyon sang mga vendors may angot sa issue sang pandemya tuga man sang sining COVID-19. Action, Alvin? Yes, sir. Daligid lang. Ato dito si Sir Malacad. Yes, action na Brian. Ano ang iyang status dito? Nagarally siya o kung nagapangsaway? Amo nang gusto taklarohon. Nasuro sa iya nga naghahambal man siya pero nagpaathag siya sang iya siningabahin. Sa diin suno sa iya pagpaathag niya diriya nga siya mismo ang nagpaathag sa mga reliyesta nga kung pwede para naman madula ang pagduwa-duwa sa mga pumuluyo especially ang suporta niya sini sa pangabay man sang gobyerno nga dapat ipaidalon sa mass swab testing ini mga vendors and so suno sa iya nga ang pagpadulong ang rason nga nagpadulong siya dito nga nangabay siya mismo ang pagpangabay niya suporta sa pangabay sang syudad para sa mga vendors nga updan ang panawagan sang syudad. So wala gid siya ang nagarally against the city gali. Yes, why siya nag-rally against the city? Kundi nagatoto siya kag nagatubang sa nagarally nga oy updan ta ang syudad. Why siya nagasinggit nga ano ni ubra mo syudad man nga i-swab test na gid sila mandatory how? Grabe. Why man siya naghambal amo sina action na Brian amo man ang iya sini nga pagpatag. In fact mabatian mo man siya karon sa iya sini nga pagpatag pero giklaro man diriya ni Malacad nga ang pakita sini during sa rally hindi para labugayon gid ang gobyerno sa malipot nga suglanon action Bray suno kay Malacad nga wala siya sang handom nga number 1 buslan ang posisyon abi ni Islan abi mabulo siya abi sa posisyon ni Pineda kay man suno sa iya nga siya man ara man sa iban nga sektor mo sa sektor sang transportasyon. Section Alben? Yes, sir. Sino hambal siya nga mabulo sa poder ni Pineda mi arahaw? Amo nang hambal niya way man siya plano nga buslan si Pineda. Sad siya giniwa. Number 1 inaya mo nang hambal man ni Malacad nga way siya plano nga buslan si Pineda sa baylo nga
Simple lang ang sining kuan pala action na Brian Aha. nga pakita sa nga suporta lang ugalin sa gobyerno para man once and for all matapos ng issue sa nga pandemya and at the same time good intention man suno sa iya Aha. nga makasahatag man siya suporta sa panawagan man sang syudad kag sang gobyerno on mass swab testing. Ha? Again sang nasilingtan simple lang man ang panawagan action na Brian Aha. ni malakad sa sadto sang ato siya dito suno sa iya. Number one diriya ang kasiguruhan gid lamang sa mga vendors sa ila sini nga trabaho. Trabaho sa mga vendors nga may dignidad kag maayo abi nga trabaho. Ugaling kay natabo suno kay malakad action na Brian na misinterpret ni Pineda ang pagpakita ni Malakad Aha. sa tunga sa sini nga mga reliyesta. Oho, kay ti inang klarohon tab lang istorya kung nagpatunga gin man siya, diin siya nagaatubang. Sa gaatubang siya sa sa syudad sa Bacolod o kung gaatubang siya dito sa mga reliyesta. Kay doon di ta magkuha ang pinaka-point diri kung diin gi siya dapit action Alvin mo. Oh. Sa aksyon na Brian, kay kung lantawon ta, reliyesta aras dalom mo. Ang ginakuhaan sang swab test ato sa second floor sa main building bala. So sa dalom siya. Sa may annex building, aras sa dalom. Gambal siya sa mikropono. Aha. Ang natabulag ko galing diri aksyon na Brian, kay sunod diri kay Malakad, nga paagi man sa social media, kag iban paabing nga mga nabaton sini nga pagpamahog, pagpakalain sa iya, ang paglantaw na diri ni Malakad aksyon na Brian harassment nga sahi kag akusasyon ini batok sa aksyon na Brian. Ano ang panawagan karon ni Malakad aksyon na Brian? Aha. Nagapanawagan siya karon sa konseho sa siyudad sa Bacolod number 1 diri nga imbestigahan si Pineda. Ano ang katuyuan sang sectoral concern office mayangot sa sini nga issue? Aha. Ikaduha, gina-question karon ni Malakad ang pila ka mga pwesto suno sa aligasyon Aha. ni Malakad pwesto ni Pineda sa merkado. Oy, amo nang mabugat nga aligasyon nga may pwesto da siya na in the first place iya kwan siya inang empleyado sang gobyerno, inang tawag sa di coterminos nga empleyado sang gobyerno. Oh. Ari action ba gusto mo batian nung mga akusasyon Sige, kag be. ang sini nga pagpatag. Aha. Ari pamatian ta ang pahayag ni Diego Malakad. Klaro lang nato ini bilang kalain nga pagpanglait diyan o kag pagpangharas sa ako na be kay gin-mention niya ginangalan ko bilang leader diri sang sektor. Nga amo na nagalabugay, naga-agitate, nga hindi man ko vendors, driver man ko. Kaga amo na nga daw kuhaon amo ng poder ya. Wala kami handom nga magkuha sa poder niya sa sectoral concern kay hindi kami niya kabalo sa iya trabaho nga amo na balaan niya ti sektor lang gid. Hindi ya kami pag i-treat sa radyo, sa mass media kay kami advokasya niya nga amon. Sir, sino nang ginatumo din mo, sir? Si Mr. Ernie Pinida sang sectoral concern. You have made mention nga ginapahog ka through social media kag iban pa. Nga nakahambal ka sila. Well, kaya siya ang nag-una mo, nakita namon sa mass media, iya tingog. Siya man lang ang may statement nga amo sina nga gin-mention niya gidang akon ngalan kay Colonel Juarez, kay Konsyal John Gambua nga nagalabugay kami dira sa mga vendors kag gina-agitate namon. So iging klaro na namon nga hindi kami wala kami handom nga amon man lang diya klaruhon lang bala. Nga ang legal opinion is only opinion lang na. Sa kayo kami tani nga kung pwede maobrahan siya sang corresponding bala nga resolution alin sa sanggunian nga maagi anay ang iya legal opinion sa Committee on Laws and Ordinance para at least ma-discuss bala sa sanggunian naton kag ma-implement dayon nga mandatory na ang swab test. Amo man nato yung akong gina-mention sa activities ng vendors galing kay guro na misinterpret niya nga gingatungan amon kami ganing kampanya sa vendors nga magpa-swab test. So ako pa yang ginambal niya nga gina-treat sa kuno namon. Ti in public kabalo gina iben ang mga pulis kag army tong aga pamati. Gin-clarify na namon kag ginpapanas sa paminsaron sa mga vendors nga hindi kita magpatol sa amon na yang issue. Ang aton dia issue sang legal opinion. Anong panawagan mo orang kay Ernie Pineda? Well, kung ang mayor niya, mayor ko man, ang konsyal niya, konsyal ko man, basi makapinungkuhan ay sa proper binyo, proper nga mga tao, kag proper time. Amo lang ayo ta kay kabulay ni karon nga siya ga pass nga leader sa mga sektor
kami genuine kami nga mga leader sa mga sektor kay ginapamatay naman lang gani kami. Ang iyaya anong iya representation? Base vendor siya, pwede man nga ako magpamuno sa iya kay vendor siya, pwede man nga siya mamuno sa akon as sectoral concern. Both parties hindi na magilinaway. Anong plano mo? Well, paimbestigaran ginano kag sulatan ato ng sanggunian kag pamalo man na mo ng opisina ni Mayor nga may mga stall dira nga ginaparkilahan and wala man kami ginauyatan gid nga siya gid ang tagya kay yan sang gobyerno mo. Ang problema lang nga sa iya nagabayad sa arkila kay Ernie Pineda. That's why klarohon na naton kay para mangin transparent bala ang gobyerno nga ang ara dira sa gobyerno hindi ka na iya magparkila kay iya na sang gobyerno building mo gitawagan ni ng Libertad Public Market kay iya sang gobyerno ti karon kun parkilahan na sang isa ka individual hindi na siya public private market na that's why tanan nga mga akusasyon namon insufficient din namon sa mga testimony kag datos picture para maimbestigaran as soon as possible sang sanggunian. Nabatian mo action, Bray? Hindi renta. Di renta. Kundi arkabala lang dapat. Ang gamit niya, bayad arkila. Bayad arkila. Oo, Tapos, itong term naging gamit ni Malakad Action Bayan mo. ikon bayad kagid man arkila dapat dito kaya padulong niya sa Treasurer's Office sa NGC. Oo, ina. Dito ka kay ti may resibo na mo. Oo. Or kung may ara gid man, ti basig may poder ya si Sir Erning ya magpanukot da Action Alvin ya tapos may resibo lang nga dala. Posible action na, Bray. Basta importante may resibo gid lamang. May resibo gid. Oo. Mm. Pagkagawon ang pinaka-importante da. At least para legal ang dokumento. Kagi na remit yabi dito sa opisina abi sa NGC abi. Yes, oo. Oo, pero hindi taman makuan si Sir Jigo kiti may pahog tod sa iya humukon siya pambalon. Ang paghambal plandaan nga terorista ka, kung may ka balang ebidensya, hindi mo ginhambalon ng tao terorista, kaya ang maghambal ka terorista mo, ginadakop na sa anti-terror law mo. Saksyon na, Bray. Di kadelikado, sina paghambal mo terorista ka, basta i-search na siya karon kag dakpo na sa kapusasa, terorista ka gali, kundi disgrasya ka gid, no? Isa pa na. mabugat ina sa isa ka human being Action Alvin mo, di na basta-basta subong. Isa pa nagabagay action na, Brian, nga nakatandog man sa Blanchago Napi, ni Sir Diego Malakad Action, Brian. Kag amo to be ato to siya sa area ang iya to advokasya nga pa-swab test kamo pero napasibangdan siya nga nagapanglabugay siya. Amo pa na ang isa sa mga bagay nga king klaro yaman kag action, Brian. So tatlo ka issue, terorista siya, nagpanglabugay siya. Kag ang iyaga aligasyon subo nga si Sir Ernie Pineda amo nagakwa sang mga collectibles da sang renta. Yes, action na, Brian, no? And at the same time, amo nang ginaligar harassment. Budlay, no? Sige, pamati. Antabi si Sir Erning tapos si Mobe Action Alvin be. Muli action na, Brian. Balita sa patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Ma-commercial lang ko isa ka batch Action Oliver kay labuton to si Sir Ernie Pineda subong nga gabi. Sigurado ko basi nakalambot naman ni siya nga mga isyu nga ini pasabton ta siya. Dali gid lang ni mga ka-action ha. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. May gabi lang, una sa mga friends naton nga nag-monitor sa sining mga tinion, unahon tadi sa babawhan, no? Paul Spat III, salamat. Si Virgie Olpinda, good evening, Subray. Happy birthday, wishing you God's blessings, especially good health, peace, happiness, and always keep safe, Action Bray from Silin Home. Salamat. Alex Montesa, nag-monitor man, road widening para sa mga private vehicles nga hindi residents ang syudad. Mayo, no? Daw perde pa nila ang widening sa bagsakan. Merle Gonzaga, good evening, Sombray. Happiest birthday sa imo. May God grant what your heart desires. Stay safe and healthy. God bless. Salamat. Ma Earl, salamat man. Teresa Tungha Soriaga Flores, good evening, Sombray. Watching from Fortune Town. Happy birthday. Salamat, kid. Alex Montesa, salamat, kid. Marilyn Abarte, happy birthday, Action Brian. May the Lord grant you wish on your birthday. Always be happy, keep safe, always more blessings, good health, and happiness. God bless. Koy Manapsal, kung sino arada pangawat na kamo kay may ang Pilipinas. Robinson Nilos, good evening, Subray. Mahal po ang kanal kag road widening sa Taytay.
Marilyn Abarte, happy birthday, Action Brian. Wishing you good health, happiness, and more blessings. Keep safe always. God bless. Salamat. Alex Fuentes, Araman. Bernadette Lacson, thank you, Gid. Teresa Pereira, salamat, Gid. Martin Aliling, Araman. Bernadette Lacson, thank you, Gid. Si Teresa Pereira again, happy birthday, Action Brian. More birthdays to come, watching from Hinigaran. Nene Albasin Kalaluan, good evening, Action Brian. Bernadette Lacson. Alex Montesa, wishing you all the blessings to come. Happy birthday, Sir Brian. More than enjoy it while it lasts. How old are you now? Chris Vilma Reyes, Nene Albasin Kalaluan again. Ana Mandri Gusrob, happy birthday ko na. Salamat, Gid. Rodora Syoko, thank you, Gid. Aileen Mijares, thank you, man. George Gargasiran, happy birthday, Action Brian. Wala gid tada. Ara. Si May Galino Araman, Arniel Gonzales nagatamyaw sa aton. Angelina Pinuela Araman, Merlina Lua Lapitan, thank you, Gid. Ile Escalera nagamonitor man. Ceres Chavoso nagatamyaw sa aton. Vanessa Mayo, Pahayahay Rafi Mainit, salamat, Gid. Para mana sa mga vendors ang swab testing. Si Corey Vidaha, good evening, Action Brian, watching from Kuwait. Tongtong Penwila, Action Brian, good evening. Kanamit gid sang coffee ni Action Art ng api naman kami gina. Tamyaw ko lang Inspector Michael Brian Salvidio, nagatotok gid subong. Salamat. Gloria Ortega Casas, happy birthday, Action Brian. Keep safe, God bless. Bernadette Lacson, Randy Arsiaga Santisas, nagalantaw man. Happy birthday ko na sa akon. Salamat, gid Sir Tongtong. Si Marlene Diaz, naga-monitor man, kanagatamiyaw sa aton. Michael Rabaca, Action Brian, good evening. Mangkot lang ko tani kon biyay na si Boto Negros, duay pagid. Misunderstanding lang na ang natabua. Hambal ni Pahayahay. Romulo Hipti Lamag Araman, Junior Mainit Rihon, Leo Corneja, naga-monitor. Alex Montesa, Sir Bri, pwede ka to pa-picture para halandomon birthday mo? Yes! Testing ako na, boss. Colonel Guile, good evening, sir. Partner, happy birthday. Yes, sir. Thank you, good sir. Lilia Taton, happy birthday. Wish you good health and happiness. Stay safe and God bless. Lovely ga pasunting. Roberto Hiraposco Caraballo. Good evening, Sir Brian. Monitor kami di sa Toda Handumanan, Bacolod. Mers Tatoy Palma, shout out, sir. Barangay Granada, thanks. Glacier Barcelona, good evening, Subray. Happy more birthdays to come. Always in good health. We're watching live. FB Barcelona family, may God bless you always. Tamat. Edward Makute, naga-monitor man. God bless, more power sa happy birthday daw. Okay. Rilan Lagradilia Biboso, naga-monitor man sa Bagsakan iniya. God bless dra sa inyo. Philip Alonsagay, thank you, good sir. Chris Vilma Treyes Araman, Grace Foss, happy birthday, sir. Pare Action Brian Morden, best regards sa tanan. Thanks, God bless. Yes, ma'am. Yes, mare. Victoria Sabet, naga-monitor sa Barangay Miranda, Pontevedra. Ivaniza Esperta Gilyang, naga-monitor man. Thank you, Gid. Merly Dolido Magallanes, thank you, man. Silidonia Santillan, good evening, Sir Brian. More than long live and more power. Thank you. Nicanor Tikala, salamat, Gid. Marimar, happiest birthday ko na, good health always. God bless, more monitor lang sa bata. Thank you, Gid. Balikan kong iba na, dugay dalang kabukay pa sabton ta si Sir Erning Pineda. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I.
isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. Brian Borden, Action Firing Line. Manamyaw kita na dali gilang makaaksyon sa kay attorney Magaspag. Naga-monitor sa aton sini nga mga tinion mga kaaksyon. Salamat gid attorney. Ang iya ginapangabay sa aton actually gin text naton wa gid ka reply. Gin call naton wa gid hindi avail gid na attorney anyways, thank you gid sa greetings attorney Magaspag sa aton sini nga pagpangalaga na always naga-monitor diri sa Action Radio. And naga-monitor man mga utod naton sining gabi mostly sa mga text to action and puro greetings salamat gid sa inyo. Halin sa kay 4489, good evening Sumbrail, happy birthday kag hilaw sa anak ko nga si Roy Vincent Piadoche. Halin kay Rossi Sangpurok Maninihon Tangob. Thank you gid. Sige. Doon na budlayan ko magbasa sang text mo. Puro do kahapos balang kuntane. Halin sa kay 2505, good evening Sumbray, happy birthday. Salamat dira sa inyo. Halin naman sa kay 0790, good evening Sumbray, happy birthday, God bless you and stay safe lang. Si Riza Galini from Binalbagan, your avid listener. Speaking of Binalbagan, namin gabi lang kay Toto Tuper Fernando Gutera and family sa may Santan. Salamat gid. Halin sa kay 5694, nagdatamyaw sa aton sa happy birthday. And good evening Sumbray, happy birthday, God bless you always. Halin sa kay 338, sige iban pakaronan ko, salamat gid. Action Firing Line. Sige, try natin nga malambot subong si Sir Ernie Pineda mag-aksyon. Mga yo, kita sa iya sining assignment para kung ano gid bala ang issue behind sinino ka matuod din mga allegations ni Sir Jigo Malakad mga kaksyon. Oy, may gabi lang kay Sir Sunny Boy Magsipok and his girlfriend nga si Madam nalipat ako sa ngalan ni Madam kay do ka busy ni sila pirmi. Nagatamyaw sa aton Ginilyn Caborog. Salamat gid Nagatamyaw sa aton sini sumogabi. Salamat gid Sir dira sa La Carlota. Thank you gid si Nanay Edna. Salamat man sa pag-monitor. Si Sir Jomar Ilaco, salamat gid sa pag-monitor. Ang iban pakaronat ko si Karen Iwaratan family. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Executive Assistant nga si Sir Erning Pineda. Sir, good evening. Amen gabi man Sumbray kag sa kapamati sining programa mayong gabi gid sa inyong tanan. Aha, sige. Bato-batohon ko lang ni Sir para dasig lang chimpo ko medyo ginalaot ko lang. Unang allegation diri ni Sir Jigo Malakad sa imo Sir ginharas mo siya through social media at mayara ka kuno gin-mention nga ini siya terorista. Na-mention mo ina Sir? Okay, gani ko ka intra sa social media Action Drive kay pag-abot ko sa balay daw gusto ko lang ihigda bala kay kapoy kayo. May subong wala abot nga paterhead ko sang City Conference Office, sang Socio-Economic Enterprise Unit, sang Veterinary Services Slaughterhouse. Siyempre, pag-ito sa Pulod Housing Authority, sa subong, gintagaan pag ito bag-o nga ulubrahon, amo ang nga mang-encaster head, sang quick response, wala sang extraction team, sang emergency operation center, sang Pulod. Okay. So, pati kapoy na ko action ba? Hindi ko nagani, ni malantaw akon, bala nga Facebook. Bala? Tikon amo na akusasyon niya nga ga-intra pag ko sa social media, wala naging ko na guro labarya Action Bray. Kag hindi na ko kaya guro. Sa magluwas abi sir nga sa social media may iban ka mga statement before sa mga interviews abi nga nakamuno ka nga siya terorista. So wala gid guro. Wala gid ko na ka-mentionar. Ang akon lang nag-react lang po sa tong chimpo nga nagambal sila dito sa Libertad Market. Nga amo na nga wala ko yan natahap nga ang utod ko napatay na ganito sa merkado. Kapadayon pa ako gyapon sini nga ara ko gyapon ga expose sa merkado. So ako gani guro ang dawing pahog to kagtako. Kag ang gut hindi ko hindi gani sa mga akusasyon nga ina. Okay, dito posible pala akon nga nga hambal nga abi ko ako ang ginaamo sina. Okay. So meaning may ara diri sang misinterpretation, maybe siguro nga natabo in between you and Mr. Jigo Malakad, Posible. Ati wala ko kuya ga, tag sang gid basta nagsabat lang ko tuya sa ilang nga kinahambal sa akon. Kaya may allegation man siya dito nga tawag mo siya galabugay, So sining natabo nga swab testing gopod sa mga nagarali protesta dito.
in which nga sulod sa iya nagabulig to siya gani kuno advocate sa mga vendors nga magpa-swab test tuod na sir. Imanda mo kinyo salamat kung nagbulig siya advocate. Pero the mere fact nga nagrally sila, ano pag-intindi mo sa Action Brayman? Nagrally sila kay makandak ang EOC sa surveillance system sa mga merkado. Nga daw ka baka-baka gito sila ni Councilor Gamboa. Nga tiya mo na nga hindi magpa-swab test ang mga tao. Galing kinawian lang sila kay pagkatapos nila hambal na salaka ang tao sa libertad kag magpa-swab test. No? So pauluya lang nga pagtapos nila hambal na salaka iya kagamak mo ang 2012 kabilog nga mga vendors nga nagpati sa amon sa amon panawagan tama na naya kadako nga figure nga basihan nga wala nila mapapati ang tao. So kung kung sino ang butigon sa amon ang but ang tao na ang figure itself makahambal kung sino ang tuod sa amon. No, Action by misan kamo gani sa media siguro nga nakaabalo kung nakaintindi nga ang ginasulong namon para sa mga market vendors tuod kag para sa ila nga kaayuhan Action Brian. At least tonight nahibalaan na tunay nakuanta ka mo side. Aring pinakabugat nga allegation for me batok si mo sir ining palayag ni Sir Jigo Malakad nga ikaw nagabaton sang renta, mga bayad nga renta sa mga markets diri nga mga lamesa o kon bloke na ano nga sitwasyon basta renta ginmono niya ginahatag sa imo or ano nga sitwasyon? Paano ko magbaton sa renta man kay hindi man akon obra nga mangolekta kag hindi ko ya tinawos ang City Treasurer's Office. Kag wala man abi mo nasubuan gani ko bala nga ga ko nagdako sa libertad ang amon balikyaan da hasta nga nag-eskwela na ko sa college ara gid sa libertad sang gindimulis ining Mercedes Street nga nangayo ako bala lugar nga may ara man kuntani bisan hindi ako ang utod ko kay dira kami naglagko may pisto kami dira. Pero abi mo amo nang gitunaan sa amon pag-away ni Mr. Juna abaw mo kay wala ikit ko matagaan tungod kay nagaobra ako kuno sa syudad. Yes. Subo mo na nga ang isa pagid niya naglain sinada kay nga among ulikta ako. So kuan na ya relay pa kuan na ya basi iyan na ya risgohan na niya ni Mr. ni Toto Jigo ang pagambal sa akon kay pangulikta ko da. Amo tangin mo no ko kay na ako sina kay attorney Bayatan. Ang mga tinaga ya nga ina kay di kalaw ay nasa isa ka public official kag ako para sa akon nagaobra ko dira nga hambalon mo ko ka pangulikta ko dira sa market i-consulta ko man si attorney Bayatan sang iya nga mga statements nga ina. Oo kay kalaw ay man aguro pagkahuluya no nga ang dinigdan naton hindi mo nga daw kolektor dra. Amo to kay na ni ang muno ko sa pag-report Action Alvin Graba nga siling ko magbayad ka sang renta mo dapat direkta na guro iya sa kwan mo sa Treasurer's Office mismo kay may mga resibo ina nag-uyat ako sang task force bala like itong mga nag-uyat ko sang task force sang Talupok na task force na sang Pista Minatay daw wala ko kaaging gauyat ko porta kay dalagi ko na taga City Treasurer's Office kay kabalo ko ang may authority lang mangulikta ang taga Treasurer's Office. Yes. Kung may aragin man manukot sakit-sakit na guro yan. Kung may aragin man guro yes. Kung may aragin man guro sir sa manukot abisan mga renter maybe madala guro nga kwan nga resibo ora mismo ginahatagan receipt guro damo sina no? Ang may authority lang bala Action Brian nga manukot is ang City Treasurer's Office. That's why may mga tao. Ang information na nila nga manukot. Wala na may sinoda yan, hindi na pwede ka panukot. Kada kuya. Ano ang tawag sir? Anong tawag sa mga nag-arkila? Anong tawag sila? Arkila, renta? Ano giblang mga panawag sila? Ang mga vendor nga nag-arkila sa syudad. Dito na sila yan sa syudad na baka baligya. Ano nang tawag yan ano tawag? May Treasurer's Office na yan na-assign dira. Nga ako na yung kapangulikta. Amo na gani, may market supervisor kita kag may market collector. Lain man ang market collector kay under na sila directly sa Treasurer's Office. Ang market supervisor ma-administer lang na kaya ako bilang cluster head sa socio-economic enterprise uy, kudaya ang kibot yan ko na hambal mo nga pangulik niya hambal ni
Toto Jigo ka pangulikta ko. Basi kung delikado na nga magambal sa akon yang nga pangulikta ko basi ginagubaya ko. Kasi inang pagbubaya sa akon basi ambot na. I-consulta ko lang sa akon abogado kaya hindi lang ko gusto magdugang pa nga magsagadambal, no? Pero why ka dala Pero misa? ang paghambal sa akon nga pangulikta ko, ambot kung pwede na nga sala. I-check no? i-check mo na, may no? legal ka na siya. Nga responsibility sa nada sa paghambal. Basi liable sa sakaw na mo ng allegation, pero why ka dala misa, sir? Why ka dala misa? Imo pamilya sa Libertad o sa market? Naglainay kami ni magtuton mo pa natin yun na abaw, wala inay buot namon. Kaya nga, away ko bintagaan, abi, kay wala ko nagdako, kaya may pisto man kami. Amo na, kaya maskin makutol mo da ang vendors, wala ko da pisto. Tigi na, gin-question ko na sa report, nag-report sa counseling ko din niya pwede. Kay ko terminos, official na sa syudad, may trabaho na siya, di dapat nga may ara sa sang lamisa da. Tiyan mo ng allegation. Allegation. Nalagyon lang gani kasi mangita artilahan kay parang hindi ko nga palayo ko sa isyo. Oo, kasi amon gani da kami nagdako. Dayon, amo na obra namon vendor. Oo. Pero may ari di habilin si Kuana. Oy man ako niya ipabalaw ko lang sa imo ang iyang statement kay na kuway kakabati. May habilin diri si Mr. Jigo Malakad sang Ondok nga pwede man kamo ka istoryahanay over the table with the coffee abi over mo na istoryahanay kamo kag istoryahan ini nga mga bagay. Are you in favor with this one way appellation? Ara na lang gali nga pulian, may istoryanay. Nay mo kami sina. Nga nga daloon niya sa rally, daloon niya di sa kanginan. Ang iya nga medium sang pag-istoryanay, ari sa kanginan, kag ato sa rally side. Nagpa-preskon siya kay na. Not only there is Action Radio. Hindi na ako Action ba ay maintindihan. Nga appear sang vendors. Gintawag naton sa surveillance testing, kag ang approach naton is full testing para ang kasi blocky utungon mo kag ipaswap, no? Naglibog ulo ko Action ba nga may mga transport sector at tutoy nga gabi pa magsinusinggit. Ga-advocate sila. Si Otto Jigo nga wala saya kuno nag-go against sa tong programa namon. Amo tong mono yan nag-advocate sila gani to encourage those nga vendors nga mag ambot lang pagtawag mo sinado hindi ko kabalo. Basta mo na. Nagalibog ang ulo ko kung anong mangin tinaga nga gamiton ko para sa iya. Pero may habilin di siya. Mga pikono kamo kon okay si mo ka mag-istoryanay regarding sini. Ikaw mo na lang na bahala da no kay bisan kita galibog ng tagani no. Gali. Gali ka. Tapos ako balan nga pangulikta sa Libertad nga daw private na yang nahimo ka private ang Libertad kay ginakulikta ko kay kadto sa akon ang collection. Nada mo na amo nang iya nga pala kabati ka guro gina. Kabati ka gid. Amo na kabudlay lang buyan niya ka sa masakit nga tinaga. Nga tama ko mambalo niya kay mo yang nga pangulikta kada kag nangin private na daw akon abi ang Libertad abi. No? Dayon gulpe lang ba? Okay lang niya. Okay bala na ang gubon mo kuya sa kanginan. Hindi pala. Dayon ang nami kuya, Action Bright. Kay ang si Colonel Juarez nga nagpupod pa na sa Formiro, sa rally, nagpaswap. Yes. Dayon si John Paul Ibet nga nagsingitan man to gapakalain pa to gani sa akon man. Nagpa-swab test man. Dayon gulpi lang nakambal sa to sa piyak ng istasyon nga nagapangayo sa pasensya sa akon. Kay kinasulsol malang kuno. Dayon kay nahuya man sa akon kay nahimo ya ina kag nagpa-swab test kaya tungod kay naintindihan niya nga ano gali importante gali nga magpa-swab test siya. Amo tong iya nga nga ngambal sa akon. Pero bakit ko nagpa-interview gid siya kuno kay naghambal sa kag ngayo sa pasensya. Kaya amo man ang guro si aton yung amigo si Toto Jigo. Bira-birahan niya ko nakapakalain. Dayon naghambal siya. Dayon ang balon mo ko nga kapangulikta. Dayon nambal kay mo ya. Madala lang sa kapi-kapi, gubuon mo dignidad sa isa katawo. Kaya ang balon mo, sige lang, okay lang mga kapi-kapi ta. Kaya mo sa, sikon abikon ako magambal, siya man abi sa masakit, ano ko ng guwaya. Amo na gani, tani ang siya buyaan ng tinaga pala. Tani nang ngunsiho sa anay, sa iyak o galingon. Doon pa si Bangdan ko akong napahog, paano ta kapahugon kay
Di ako nakarapal sa akon, di ulubrahon. Terorista siya ko, no? Ambal mo. Pag-extract lang daan niya kapulaw kami. Para lang madula ining COVID sa aton. Imbis nga magbululig ning mga persona nga ini, ang buong nag-upang pagkilayas, ginapadugay pa nilang proseso. Intras nga nagatinguha kita kapulaw bugtaw para nga mauntat na ining away sa COVID, kilaya hindi away sa COVID ang nagrang nila sa iba natin nga medyo. Sige. Amo mala ng akon, sir. Kay ginkwanta man ka side dira hingagaw para mabatian man sa publikong side mo, kay tinapabati na naman ang side ni Sir Jigo Malakad. Salamat kay sir, good evening. Pero gusto ko lang i-clarify liwat, inang koleksyon niya na tama ginakalayo sa ato, no? Kaya wala kita na gahimo, no? Kung si Toto Jigo, nagahimo sina, hindi ako pagparehoson sa iya. Kaya wala kita gahimo sina. Okay. Sige. Salamat, sir. Good evening. Yes, sir. Action Bright, kagyamayang gabi. Yes, sir. Action Firing Line. Ato na. Sa mga pila. Mga piko mao, maupod kami. Kay mga piman kami. Ining si COVID-19 ni kadamo na gini sa may nahalitan sang obrayan ni mo. Last 8:14 sa aton sila pagpangalagad. Standby ka mo da. Pagbalik naton, i-check naton ang Halandumon Tower. Kumusta ang Halandumon? Kaya daw binuksan na inubahan na sa mga braces, way na sa mga tabon. Subong daw kakita o naging sang iya sining pigiorabla, do ka tahom na gid no sa mga billboard sa kilid. Sang tower, no? Amo na. Tapos na kay man kagari pagid. Standby ka, magiging muno mo ko gigakalipat ko na mo. Kinablang duway na line up kung gado mag-obla. Dugay manawag kami sa naga-monitor dira sa amon sining SAP. SAP ini hindi ni 4-piece kay ang 4-piece mga gadgets to yan, no? SAP ni 500 pesos manawag ko dugay kag mamangkot ko kon sino ngalan ko. Ako pa yung mangkot sino ngalan ko, no? Sige, hapos yung pamangkot do formality na malang na pero kami mahatag lagi kami 500. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ako si Dr. May gabi lang sa kay De La Cruz Esperanza, pamangkoton ta mga vendors kung tuod na nga nagapangkolekta kay para mabalanta. Yes, amo nang buwas ang target naton. Alright, Tomas Sabroniola, Action Bright, good evening, Monitor Regent Per Alihesa. Trixie Busio, Monitor Man, Mary Jane Seva, Action Bright, greet ko lang, Mabel Seva, Kyla Shane, Biabado, stay safe always. Salamat. Rodora Shoko, happy birthday Action Bright. Stay pugi, good health always. Happy 13th birthday man sa akon gwapa nga hinablos sa Big Girl. Salamat. Jocelyn Song Comedia, salamat gid. Palagpat na Isabel Escabla, Isblaka. Good evening Action Bright sa family ni Pamusino sa barangay Kabakungan kag Magbanwa family sang barangay Udyong Moises Padilla from Iscabla family sang Santa Rosa Laguna. Salamat. Ramona Azero naga-monitor man. Happy birthday ko no. Happy birthday sa ako halin kay Azero and Jocades family sang barangay 35. Bernadette Lacson, Bibing Dagia Bautista. Good evening, Bri. Happy birthday, wishing you good health. God bless and monitor gig kami barangay 39 Lizares Avenue. Salamat. Okay. Kay May Habagat, salamat gid. Jocelyn Kalamaan, salamat gid. Okay. Ruel Nawan si Roma naga-monitor man sa Purok Isla Villamonte. Alright. Nonoy Flores, happy birthday lang. Eid Milad sa wikang Arabic. Okay. Thank you, gid. Clinto Gesto. Action Brian, greetings na halin sa Ormoc. Oy, may gabi diha sa Ormoc. Kumusta na mo diha? Olive Prador Gargaritano, happy birthday and MBTC, stay healthy and God bless always. Salamat.
Malipay kita may gatamyaw sa aton. Dens Liboon ni Menio, Axel Bry, monitor ko from Kawit, Cavite. Rose Salvacion, naga-monitor man sa Hermelinda Homes. Salamat gida sa inyo. Dennis Richard Tibor Roma, good evening sir, happy 21st birthday. Inaya, God bless, salamat, pag-greet lang. Energy Fans Club family, solid, salamat. Thank you gida sa inyo. Bea May Mampang, good evening Sumbray, patamyaw lang sa family Mampang sa Sitio Locasan, Barangay Abonan, Bago City. Araman, si Bea Jonathan salamat sa imong pudding. Rose Salvacion, naga-monitor man. Si Ziti Aluna, happy birthday gwapo Sir Brian, salamat. Sige, balikan taning iban karon are. Analisa Gordon, sige sila rally kontra gobyerno, masaka man sila gihapon sa city Mangayo Bulig, kay gutom na sila kuno. Abot ka na, Jigo Malakad, lakat mo kwarta-kwarta. Si City Alunan sa Hong Kong. Hasmin Saron, Gogo Sir Ernie, good job. Mildred Ursal, si Peda. Good evening Sir Action Bry and Sir Ernie Pineda. Alright, May Habagat, good job Sir Ernie. Right, Action Brian daw 20 years old lang. Yeah, hey. Alin sa kay Myla Primivera, good evening Action Brian, happy birthday, still pogi lang and ingat, healthy, salamat. Brian Ortalia de la Torre, Sir Brian, happy birthday, stay strong, Bacolod needs you. Grabe. Napadlaganon mo ko mayor raw. Thank you again Sir Brian. Alright. Balikan kong iban karon, standby ka mo da, tapos manawag kita sa aton nga winner karon kay monitor lang. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayong Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayong Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na
mensahe wala sa ginadampi ka. Sige, dali gid lang kay magabot ko na sa aton sining SAP, no? Masap kita anay, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod mga kaksyon. Ang inyo buhaton, text lang sa inyo sining ngalan, edad, address, contact number sa 0963-219-8066 ha. Kagi pa i-raffle tana diri mga ngalan, pero dapat pamati kagi dya sa Aksyon Radyo. Ang mga listeners lang from Bacolod alone mga kaksyon. Okay, magabot kita sa aton sini dali lang. May stinger pa, go ahead, sige. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Alright! Ari na, ginakuot na nga aton sining bulang bol tawag sini, no? Oo, do kristal, no? Isa lang ni. Pasensya rin na sa akon sini mga kamot mga kaksyon, no? Sige, sino ayhan ang mapalaron subong nga gabi mga kaksyon? Ay, hindi pagali, no? Tawagan pagali. Excited lang. Birthday boy pa. Tawagan. May lang Jackson Oliver ginawa yung mga sinyas. Hindi kay tawagan. I'm sorry, pasensya gid. Namanawag kami gali, no? Sige. Modline ni, no? Kay first time ko abi, subong pa lang ni. Umpisa subong adlaw nimo. Nga manghatag kita tag 500. Sa isa kadlaw may tag 3, may tag 4, may tag 5 ka 500. Ha, depende sa gabutanay. Last 8:29. While nga nagahulat kita sa tawag naton sini gabi, okay nagaring na. Kadasig lang. Yes, nagaring subong ho. Wow. Why mega sabat? Ari na. Hello. Hello? Hello, may gabi. Yung gabi man. Sino sa linya tagani? Mrs. Gillen Babalina. Ay, pilang edad? 61 years old. Taga diin gani, nay? Taga Bacolod, dito sa may ano. Kailan kaya rin ako nakigda na ko din na magwa ko ano eh. Purok? Hello? Taga Purok, ano ka na Makan Pina mo na? Niya, Barangay 6. Barangay 6. Okay. Listener, ikaw sang Aksyon Radyo, nay? Oo, kapamati ka ni subong sa imo. Pagkapamati ka, ti sinungalan nakon? Si Brian Mordin. Yehey! Way nadamo ka mo Rapakan na yun. Congratulations, nay. Nagdaog ka sang 500 pesos. Salamat. Yes. Anong himuon mo sa 500, buwas, nay? Bakal ko na bulong sa akon nga. Na bana kay ano sa mo may blood. May ano sa bakal ko na sa bulong ting. Nay, abi mo, nay. May remind mo ko aksyonan. Ikaw ang pinaka-dibuinas nga nagdaog 500 subong adlaw. Ngahaw, kanina lang aga, may araman to, sa subong. Hindi, mas dibuinas kasang sa ilanay, kasa akon ka nagtupa, iya. Oo, kabalo ka, birthday ko subong. Oo, kay birthday ko subong, tamihon mo ka, happy birthday. Hindi ko sa'yo magpamati ka na gabi. Padalaan ta ka buwas, nay, isa kabilog lechon manok. Wow. Wala alabot sa 500 pesos, may lechon manok ka sa akon, isa kabilog. Okay na na? Because dan sa election paring line, Brian Mordin. Bah, grabe. Si Marlon Hinobiaga, ano dati mo ga-report na? Yes, dahalo sila tanan-tanan, ano? Magluwas lang kay Kwan, kay sino na gani? Sa kay Noli Di Castro, no? Daw kabudlay kita mag-report sa ato, no? Hindi, lahog na na. Sige na, nagdaog ka sang 500 pesos, halin sa Aksyon Radyo, diri sa amon, kag halin sa birthday boy nga isa kabilog lechon manok. Salamat sa tinila mo. Yes, nay. Tulog ka na da sang masulhay, ha? Tulog ka ginaya. Di pag minsarang 500 mo kay ihatag. Ginisi mo buwas ka lechon manok. Salamat. Good evening, nay. Salamat, Gid. Salamat. Okay, sige. Off na. Sige, go ahead.
Congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radyo. Firing line. Na-miss ko na nga lagapok, Aksyon Oliver mo, tahom tong imo nga Aksyon Radyo. Salamat kay kinanay dira no, sa Barangay Size. Nagdaog sang 500 pesos kag lechon man. Aksyon an klaruhon ko lang, base ang iban matingala, buwas nga isla lechon. Sa ako lang na iya ha, kaysa ako nagabutan ha. 500 lang gidya. Natabuan sa akon program, gindungagan ko isa ka lechon manok, no? Buwas way na lechon manok, basi manukot ka mo gambal nga si daw mo na bla, no? Sige, congratulations! Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Manamyaw kita liwat sa aton sini nga mga utod may nung may gabi lang kay nung idilaws dirao sa kwan ho sa may Victorias kag naga-monitor man sa Sinima Trion Magkaksyon si Tita Ida Rio Sora, si Tatay Ede kag Nanay Linda kag ang Vice Mayor Rio Sora dira sa area sang Morsya mga kaksyon. Si Madam May Singway naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad mga kaksyon. Ano, Sunny Boy Paladar, salamat gid sa pag-monitor. Sige, check na ito na sa Aksyon John Diaz, si Matrion. Kay, hindi, si Aksyon na lang, Aksyon Dale na lang, I'm sorry gid, no? Si Aksyon Dale kung oras daw lalang. Si Aksyon Dale na lang, kay may meeting sining nga gabi, daw budget ang ginahimbalan diyo. Aksyon Firing Line. Si Aksyon Dale, ako na lang alang-alang siya. Ara siya. Okay, sige. Aksyon dyan, ibo na lang nakaroon sa night patrol silang Dumont Tower, Pasensya gid Aksyon dyan. Aksyon Firing Line. Kadamo gid sa sagi ka pinamangkot di hambal nila Aksyon Oliver. Siya nga pa si bangda nila si Ernia magkoleksyon niya sa kwanman sa renta daw hindi gina pwede. Sling ko mo tambal te ginagani nga Treasurer's Office niya nagakolekta. Do bawal ginaguro kon ikaw do makuha sang koleksyon da. Aksyon Firing Line. Kung hindi, gid man nagapangwa rin ta si Sir Ernie Pinida, pati kuya, guro, kalabasa, ulogbati, guro, mga inablang talong, okra, inaguro do hindi gina, kung isa may mga bangros pa, abe. Aksyon Firing Line. Hindi pwede gina makulikta, Di ba Aksyon An? Do ka budlay guro nga mangulikta ya si Sir Ernie Pinida ya sa rinta da sa merkado. Pero kon ulog bati gro kag mga okra kag ano da, kalabasa, talong, ang gwa niya pinakbit gwa ya. Sinasigurado do may makulikta pa na daya. Aksyon Firing Line. Are sa Aksyon Dale sa Lazaro. Aksyon Radyo City Hall Report. Aksyon Dale, may gabi. Aksyon Bryce sa una nga tion na mayara ang Bacolod City sa nga pagnubo no sa 2021 nga local budget naton for next year kay si Mayor Bing na nagdiya sa Frascon kay ina iya gina-announce Aksyon Bryce nga 2.6 billion ang proposed budget next year. Nubo ini siya sang 13%. Kung ikumpara Aksyon Bryce sa 3 billion pesos nga budget naton subong nga 2020. So sunod kay Mayor Bing, ang rason diri kinahanglan sang syudad nga mag-slow down bago sining COVID-19 pandemic Aksyon Bryce kag may tsandihan man no bangod sa ginapangatubang nga sitwasyon suno sa kay Mayor Bing sa Frascon kay nadira sa may Mascara Hall sang Bacolod Government Center Aksyon Bryce. Ang documents sining proposed sa 2021 budget ginsubmit na ni Mayor Bing sa office ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga mo Aksyon Bryce magapatigayon sang nagakaigo nga review. Pero ang hambal diri sang alkalde nga hindi Aksyon Bryce maapektuhan sa pagnuboa ang budget sang City Health Office since ang priority is regarding sa health no karon nga sitwasyon Aksyon Bryce amoy ni sang prioridad no sang Leodadia administration para sa year 2021 no. So nagapakikangot man kita kaina kay Vice Elcid Familiaran nga nagpalayag after niya ini mabatot siya office may mga series of public hearing no nga patigayunon ang committee ba ni City Councilor Cindy Rojas nga mong chair sang Committee on Finance and Appropriation Aksyon Bryce. So kami binga mo yung first time nga kada tuig bala di ba may mga proposed budget Aksyon Bryce nga nagnubo no ang budget sa
sang LGU sang syudad sang Bacolod mga 400,000 action bray ang pagnubo. Tiyang bali Mayor Bing ang iba diri nga mga offices kag department panubuan gid ang ila sini nga mga supply, mga equipment, gamit kag iban pa dira nga mga kinahanglan action bray para mapaigo ining 2.6 billion pesos nga budget sang syudad. Ari tingog ni Mayor Bing Leonardia. It is 2,600,000,000, which marks the first time after a long time that our budget will go down. No? Because please take note that Bacolod was accelerating very fast during the past years, and that you must have taken note that it took us 80 years to reach our first billion, but it only took us 9 years to reach the second billion, and only 2 years to reach the third billion. So that is how fast we were growing. But all of a sudden, because of this pandemic, we had to slow down. And for the first time, as I said, after a long while, this is a drop of about 13%. But I believe that is very understandable. In fact, we can say that it is not as bad as we thought it would be. You cannot give the treasurer, for example, cannot estimate nga business as usual. Kaya ang mga aton payments sa mga taxes na nag-iban gitman. So, this is a sort of scientific estimate under systems in accounting and auditing sa gobyerno nga ang aton mga finance people had come together, and that is the estimate of the budget. Cost of Consuelo, talaga nga sa gihapon, ang aton nga era is still stable. Although what we should be watchful, because na-take up na namon, ang Mandanas case will be implemented by 2022. That will Siyempre, nabagaan na si Bacolod Mayor Bing Leonardia, so bantayan nato, no? Action Dale, for the first time nga mo ni nga nag-down ang kwan, no? Kaya dapat kada tuig nagasaka ini pro subong mo ni kadako na sunubo no. Yes, Action Brian. Amo na balik. Amo na siya ang hambal Action Brian ni Bacolod Mayor Bing Leonardia, no? 80 years ang nakaligad sa nakatapak ang syudad sa 80 billion, 1 billion rather nga national budget. And after 9 years, nagsaka kita sa 2 billion, and after pila ka years Action Brian, nag-increase kita sa 3 billion. So amo na siya ang unang ati-onti 2.6 Action Brian. Dako man sa gihapon nga pondo sa lokal nga gobyerno sang syudad. Kagati amo na given sa sining sitwasyon Action Brian daw damo gid no na apektuhan ining COVID-19. Pila to Action Daily wat na nagbuhen 400 million plus. Mga 400 million plus Action Brian. Kay last year, subong nga tuig 2020, kay 3 billion kita nga budget, so 2.6 i-minus naton. Mga 400 million plus Action Brian ang iban. So ari na ning mga documents sa office ni Vice Mayor Sid Familiaran. Kag dati depende naman na kung anong mangin tikang kag ang series of budget deliberation nga pati kayo nun sang komitiba ni City Councilor Cindy Rojas. Hindi pa naton ma-itemize Action Brian kung ano nga department, ano nga mga kung pilang pondo for PCPO, pilang pondo sa amuning departamento, no? Kay iga-review pa ini sa alkalde sang taldapan ni Vice Mayor Elcid Familiaran. So kaina sa press con, no, namunuhan man ni Mayor Bing Leonardia ining issue regarding sa local stranded individual nga nagabot diri sa Syudad Action Bray mga first week of October, no, so mga tuig. Nga una, ginpabalo siya, no, sang nga ang results ni Action Bray is negative. So ginpakuli ini siya sang nurse nga assigned siya sining quarantine facility sa ETCS 4 there sa Barangay 16, and pagka-gabi Action Bray liwat siya nga ginatawgan, and it turned out nga positive gali ang iya sining result. Si Sir Jonathan Espinosa isa ka LSIT publicly Action Bray kay nag-viral niya ang post mo una sinigin pabut siya sa social media, nag-viral Action Bray kag nakalabot na dito, no, sa mga media sa National Action Brian. So habang ni Mayor Bing nagintawgan niya si Sir Jonathan Espinosa, nagapangayo sang pasaylo, kag habang ni Mayor Bing luyag yung Action Brian nga may storya Sir Jonathan personally para
ma-explain pagid sa iya no ang natabo siya sini nga sitwasyon. Sa bahay ni Mayor Bing gintawgan niya man ang involved nga nurse Action Bray sa bahay nga mo ni siya ang nagpabalo kay Sir Jonathan nag-explain man ang nurse siya Action Bryan pero nagapangayo sa gihapon ang syudad sang formal nga official explanation sa nurse involved para mapathag pagid ang iya sini nga bahin. Sa bahay ni Mayor Bing sunod si Action Bray to ka oversight or honest mistake ang natabo rason nga nagpangayo siya sang pasaylo no apology sa sini nga natabo kasi siya it's either misreading or miscomprehension sa status amo na siya ang nagresulta sa sitwasyon Mr. Jonathan Espinosa Action Bryan. Pero sa amo sa nga trabaho action dahil nga kadelikado na kay COVID-19 dapat i-double check kapila i-check dapat panigurado gidya. Ang concern sa karon is sa kay Mayor Bing ang main focus sa karon sa Emergency Operations Center is ang masiguro nga hindi naluwat masulod pa Action Bryan ang ini nga hitabo. Ano ang palayag ni Mayor Bing Leonardia? I already got some reports from the EOC mismo, and I was able to talk to the nurse involved. If I may not mention her name as of the moment, but I also asked her that she should give us an official explanation. And apparently, it was an oversight, which I apologize for, together with all those who have been involved. No? It was an honest mistake, I believe, nga natabo ato. It was a misreading or miscomprehension of the data that led to that. So on the part of Jonathan Espinosa, I talked to him over the phone and I had already apologized. But I told him he was on the road when I got in touch with him. Nga, istorya ko siya liwat, kaya hatagan ko siya ng detalye kung nga natabo to. But it's most important now is the EOC has taken note of that and they are doing everything which may be explained by M and John Dave in a little while to see to it that it will not happen again. Amo nang amon subong main concern. Action Bryan na plan si Mayor Bing Leonardia. Amo siyang unang ation nga nakahatag sang statement ang alkalde matapos nga natabo ang ini nga insidente. Action Bryan. Sige. And pwede pa Action Bryan? Dalang ko na yung action din kay pasudlong ko gidang halandumon kay kadamo gid request to kay bal nagasiga nagili ko no ho. Gin timing gid sa birthday mo. Happy birthday. Sige. Ito balita gikan sa Bacolod City Government sa ang action niyo. Action Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Brian Warden. Action Firing Line. Next time guro sa mga nurses na tumay taga blame gid sa too much ano pero kita mo ang alkalde na ngayon na pasaylo because ang honest mistakes ko no pero ining sa amo sining nga bagay nga nagapanglaton ining si COVID-19 guro double check 100 times check guro do siguro duhon tagid ni di ka delikado gid sini no di ta na napagsuliton pakabudla gid sini. Action Firing Line. Las 8:46 ayoon ko sa action John gamay lang gid action Oliver Abe kay kadamo naga-request gid siya action Bray ano na nga daw galain-lain kuno kolor sa halandumon da likot may suga na nagabot na tong gin-order nila action JM no halin sa gwa pungsod to sa City Radio Action Firing Line. din nila gin kwan ini no kabalo ka dira sa may Halandumon Tower sa kilid da ara dang kwan man mo ina balang ano na ganing lucky 9 na nga mabaligyaan ano na katahom no tom tahom magsun JM no may violet grabe violet may pula may green may ano pa tong iba na color man ipakita na karon action diyan karon mag-report siya kay katahom sang Halandumon Tower sa way pagkahibalo ang Halandumon Tower nagabalor ini sang 4.8 milyones pesos. Action Firing Line. Nan, nga nagatindog na subong, ini siya simbolo sang 80 na katuig. Walo ini ka ginpatindog dira nga hulo haligi kay 80 na katuig ang syudad sa Bacolod. Kagang ini nga haligi nga ginpatindog dira, simbolo ini nga ang Bacolod kag Negros Occidental ang industriya naton diri nga nakilala kita amo ang Kalamay in short tubo. Action Firing Line. Hambal gina isang kilala ko siya ko nang ginbutan nila tubo da ko nawong da ni kuan ang ginbutang. Action JM no?
kung tubo kung nawong ning kwan ginbutang da, nawong ni Mascara Festival. Action Firing Line. Pero ting okay naman ang tubo na ho. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action dyan, kumustang tubo? Action ba na dumduman sa atong tanan nga mga ka-aksyon? Ini natabo sa itong bulan sang Enero to 2020. To be specific, ini January 24, 2020. Amo ni bala ang rason kung anay baluan sa publiko nga may ara dagaling black hole sa black hole sa Landomang Tower. Ano na imo man? Ang sunod padili nila wala unod. Ato na pangkuan sa isa ka SP. Dali lang bla, action dyan. Action dyan. Action dyan. Klaruha bla, ano na imo man? Atong January 24. Dogam ni siya tani sa ubra tani, go ahead action dyan. Okay, action dyan. January 24, 2020, may nabungguan nga tawet Rispa Colod. Sa may ansang dalan Gonzaga Gatuslao, Triman mismo may downtown area. Ano bungguan mo nagretog nila nga Halandumon Tower. Ang tower sa karon matapos ang pinaka mga binulan, ini-action by ang makabig nga nabanhaw o kung nag-ayos sa balatian. Sobra-sobra na ginaimo. Yang way pa na napatay, kwanto, ginabulong ang balatian. Yang way pa to napatay, banhaw ginyang imo ba? Nakagwa lang sa ospital. Nakagwa lang sa ospital. Kahit kung may panibago naman nga kung nagbalit na ang iya original yung kataho. Nanarisan yung mga tuga ang makita na karon no sa aton nga mga motorista nga nagalabay dira. Pata kagti wala na ang mga ginatawag bulaki na mga braces kung kulatian pa wala na ang mga chain nga napalibot sa Landomon Tower no ara na sa gihapon ang sumbray nagapabilin ang 8 ka mga kolom nga of course mayara gid sang suga sa kada pinaka-punta o kung pinaka-tips ni na baluan rin sa Radyo Bacolod gin-post man naton nga ayar sa under construction or may men at work pabot ringon post nila ang construction sining Halandumon Tower pero karon adlaw ko kahapon and then karon nga adlaw abi dito na ginasaksihan sa publiko nga wala sabay ang scene sa palibot wala naman ang mga platform pasaka dito sa pinakapunta sining Halandumon Tower ligwa na kama kita na ginagabugutan nga itsura ko istruktura sining 4.8 million pesos worth nga Halandumon Tower Action Drive. Makabig man nga controversial kay mga tidamo of course nagabatikos sini sa mga kakunator even sa social media pero may mga pilaman kapatag kung nga anong rason nga Pilipinas nagdangat sa 4.8 million pesos Action Drive, no? Kaya natin paglabay ko naton, damo na nagakuha sang litrato, damo na to nagapuro pa picture Action Drive, sining Halandumon Tower. Kung duman naton, ginkayo na siya sugod sa itong January 2020, ini matapos tungguan, and then may mga damages so sa palibot no? Okay, may mga guba Action Drive, gini nga daw na construct o galing ba mahimo napangiraan sa pandemya, wala na tayo yun na obra, kung na bulan sa Oktubre, ginpasigahan, o kung ginpasigahan nililiwat Action Drive, para ba ako na doon lang taon, kaya ko na may great kaya kayo, nasa ito nga Facebook Live, nga Merry Christmas. Wow, kanami, no? So, Christmas lights na Action Drive. Why na da subong sound, dabi nga Christmas songs, abi sa dira, dapet? Ay pa songs, wala kita sabihan nga naga-background yung musika kun ang bahanon niara sa palibot yan may mga mga hilamon na bala kasi todo wala yung tubong hilamon dra kita na nato may mga islo na ya dogin putangi ga ginungod gidya nga daw pa gidya Action ba pagbutangin dente sa palibot sina dira makita nato na dito do may mga host wala pa nato na experience lagi nato nakitaan ko bala ini or hindi, basta buwan siguro kung mapa-operate nila, kasi may mga tubig sa palibot Action Drive. Kabalo ka, ini nga tower action dyan, maghambal kita Halandumon Tower or ano nga mga towers, abi, ang pinaka-tinutuyo sini tourist attraction mo. So kung tourist attraction ini siya, makapalitrato kada action dyan, tindog sa kilid, sa tunga, o kung ano, hindi ka lang magsaka, abi,
Pero ining aton diri prank kang story action dyan. Do hindi kada action Oliver, action J makapapicture. Kay nga pa-picture kada madalasa kada sang puta taytay, Bata Libertad, Banago, di ba action dyan? Yes, alag biroton na na magintong yan kinakson dry. Rotunda ini siya tanang nga salakyan ginagi da pulo picture kada karon din maplastar ang photographer mo maniniyot muda alas tunga dalan kundi magkala disgrasya ka muda. Ara na sa tupad ni Miari na action may napalibot nga pedestrian lane. Nan. No? Kagkon ang maniniyot mo biya to sa tabok dalan ato kato sa may halandumon sa kilid niya. Di ko malitratuhan niya kung action JM itsura siya do tungaw karon kadako tos punta to. Firing line. Do ka action dyan, I'm sorry do hindi gid ideal no. I'm sorry lang sa mga city officials do hindi gid ideal gigin butang da action dyan no. Prang kang istorya. Kaya man, may mga pag actually, inihalan Dumont Tower, ang kataason is 14.9 meters, no? 14.9 meters ang kataason sila. Pero actually, according, di ba dumduman ko sa una, sa nag-cover kami sa inauguration, natong June 18, 2019, nga the original plan, is 23 meters, kaya hindi pa enough. Hindi insufficient ang 4.8 million nga pondo. So asa lang sila sa 14.9 action bray. May nag-chat isaw siya nakapamahal da action bray action dyan ang buko niya. Ang buko ngati daw tubo ni siya di bla? Di kayang buko ra nakapamirsa action dyan mo ti amo nang mahal da kay basi mo nang grabing kabilyana no? Yan, ang konsepto sa likod, ang 8 ka kolom, nagrepresentar ang kolom sang tubo dito sa probinsya sa Occidental. Ang 8 ka bilog, kaya ba nila mo ko ng 8 decades of a color bilang isa ka sudat. Right. Amo na, ang makita doon sa Bonila, amo na nag-picture, lauman sa social media, tanan nga memes din maginawa naman eh. Lihog lang ko da, hindi nyo sa gi-edit, butangan sang yung nawong sa mga elf da ha? Action dyan? Kagnawong sa opisyal. Doon himo obla kuto-kuto ning bakulod subong mo prang kang istorya. Doon himo ano no? Amo pa rin isubong halang Dumont Tower, no? May palan tayo nga managuwa. Once mabuksan na gani ang taytay nga do 70 million sa isa pa gina action ba, no? 70 to how? Daw hindi man to 70 guroged ang sa taytay to. Ambot lang siguro do amo tong ilang unang hambal. Pero amo niya, Dumont Tower mga ka-action, makita nyo na, so boundary sa listangan mismo, sandalang yun sa Gatoslaw. Sige, buwas action dyan mapabulig ko si Ibo sa gabi, dito naman ta sa Taytay naman nga 70 million, kaya mangita naman ta sa interviewon kung paano nag 70 million na. Pero ginbawi, na mo 31 million na ginang Taytay action dyan. 31 million. Okay. Pero ang rest, siguro may gastuhan lang. Ambot iwagi ko da kalabay, ikaw do galibot-libot ka kung kisa may road widening gid man sa area da, may mga renovation gid man sa canals da. Ang nakatabo na action bray, hindi kami hindi na nakalusot. Nalan yan diri ginaparirot sa may Golden Field. Okay. So hindi pa palapit pagid sa unless kung tuyoon gid, so pwede na kung tuyoon gid dikto makadaan sa buwas sa ato mga action bantayan lang sa gyapon. Diri sa action Radyo Bacolod. Balitagikan sa patrolan sa libot sa Bacolod Action Chandigar sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Abi nyo na surprise ko ni Action Oliver pagwa sa halandumon subong nga adlaw mo kagabi ni Action sino nag-una picture ni Action Jan? Kaya di ba mag-unveil ka dapat yan may mga kitong rabbit, may ribbon cutting yang tinatawag. Subong yan, surprise, do arat na yun bla, no? May way na yan sa mga official nagpalapit bla. Te kabay pa nga butangan gina nila isa duhada ang manog bantay Action Oliver kay basi dugukon ina sa mga manog litrato kag madula ang social distancing. Action firing line. Kadto sa Action Oliver. Basi madula ang physical distancing da kun hindi nyo na pag da butangan manog bantay da bla. Ano subong kabe karon sa gabi sigurado ko sikat gini Halandumon Tower. Mo dali gilang Action Oliver manamyaw lang kundi kay manang bibing no. Suarez naga-monitor gid sa aton sa pagpangalagad sa barangay Takuling. Salamat gid sa imo dira no. Araman si Sir Julio sa kag Richard naga-monitor sa Matinion kag si Sir Jigo Malaka na malya. Okay na lang to bisan di kami ngapi. Action Brian Warden. Action firing line. Life Extension Vitamin D3 mga ka-action gina-endorso naton sa inyo no. Ang Life Extension Vitamin D3 kag
Las 8:57. Kaginaendorso ko man sa inyo ang Mighty C kag Xanton Plus Herbal Capsule mga kaksyon, no? Sawari mo'y nag-iisa. Lahat kanya-kanya. Ngunit di man nagsasama. Kaya pa magkaisa. Mighty C mga kaaksyon ng alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga eksperto nga mayara sa natural Hambal ninong Pablito, hambal yaw. Wala apelyido ah. Siya tower gali na, abi ko gani. Monggol nga lapis. Kung mga alam sa mga listeners ng Sean Oliver. Oy, si Sir Pipit Isgraha, nag-monitor ng akon sining mentors una sa Coro Ricoleto, bla. Bang gakanta mo, Coro Ricoleto. Mr. Romo, pasaporte araman. Hambal sa isa, tawa ko si mo, Sir Bry. Sang hambal mo to blakina nga daw kabudlagi kay Sir Ernie mangulikta kuno sang kwarta sang renta. Siya pero hindi pwede, hindi budlay mangulikta sang okra, kabatis, kalabasa para himuon laswa. Isa sa tindasan. Ay, pwerte nga mga tawa na. May nako sa igaw pang oras aton sa pagpangalagan pabasan ta niya. Upod sa bukas nga puwersa sa Action Radio News Team. Sa pagpangunan Action Rex Cantong, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbano. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon, maglibati tabwasa sa mga yapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.